Si Jesus nagpahibalo nga ang iya ginharian isa ka realidad labi na sa iyang mga katawan sa sining presente nga kapanahonan. Kag siya nagasugo sa aton nga aton man ipabatyag ini sa aton mga silingan kag sa mga katawan sa aton palibot. Apang sang siya ginpamangkot sa iyang mga disipulos, kundi ang iya ginharian, siya nagsabat nga akong ginharian hindi sa sining kalibutan. Mga utod, isa ini ka mga pamangkutanon nga aton talakayon kag aton sabton sa sining nga semana. Sa aton nga pagtuon. Ini ang pagtuon subong, ang simanal nga pagtalakay, pag-review, pagbusisi, pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag ini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako ang inyong host, si Pastor Luisito Tomado. Kag sa siningation, ang akon upod, ang aton isa sa aton mga professor sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, labi na gid sa New Testament Studies. Wala sang iban si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag may adlaw man sa aton mga viewers sa bisan diin. Nalipay ko, Pastor, nga nangin kaupod naman ni muliwat sa aton pagtuon. Yes, Pastor, ako man nalipay nga imo ginbaton ang akon nga invitasyon sa pagpagig-upod sa aton. Aton, Pastor, sa hindi pa naton tunan, Pastor, ang aton pag-review sa aton leksyon. Sa leksyon 11 para sa September 7, tubtob di September 14, aton na naitamyawon ang aton mga kauturan diri sa CPAC, ang aton mga faculty and staff, mga estudyante, aton mga alumni sa GWA kag sa sulod sang Pilipinas, ang aton mga viewers kag ang mga linibo naton nga mga followers sa Facebook, Pastor, sa Amerika, sa Australia, sa New Zealand, sa may Europa, sa may Middle East, kag diri sa ASEAN nations, sa Pilipinas, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Thailand, sa may Taiwan, sa China, kag bisan pa, Pastor, sa mga katawhan nga ara sa may Pacific region. May damo kita nga mga Ilonggo kag sila pasalamat sang aton ginahimo sa kada semana. Aton anay pangabayon si Pastor Doroy sa pagpangamuyo sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon. May naman nga langit doon. Nagpasalamat kami sa liwat nga makatuon sa mga pulong. Kag kung paano kami magakabuhi samtang nagapaabot sa imo ikaduha nga pagkari. Kag salamat Ginoo, ikaw tuy sa amon, paalinton sa amon sa mga pulong, kag kung paano kami Ginoo mangin palagian sa imong gugma sa iban. Ini tanan magitugyan ni pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor, sa imo matahom nga pangamuyo. Aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa naunang Korinto, versikulo 15, kapitulo 15, versikulo 58. Nagasiling, busa mga kauturan ko nga hinigugma. Magpakaligon kamo, nga di matiyong, nga nagabugana gihapon sa buluhaton sang Ginoo. Sa nahibaluan ninyo nga ang inyo pagpangabudlay, indi walay pulos sa Ginoo. Ang Dios magapakamayo sining aton sadsaran nga teksto. Pastor, living the Advent hope. Amo ni ang aton leksyon sa sini nga semana, ang pagkabuhi sa paglaom sa pagbalik sang Ginoo. Yes. Pastor, si Kristo nagpahibalo
nga ang iya ginharian ara na sa aton subong. Mhm. Kag bisan pa gani iya kita ginapangabay nga aton man ni siya ipalinton, aton man ni ipabatyag sa iban nga mga katawhan nga indeed ari ng iya nga ginharian. Oo. Pero pastor nagsiling man siya nga ang akon ginharian hindi sa Hindi pa. sining kalibutan. So isa na sang aton mga sabton sa sini kag madamo pagid nga mga controversy o kon mga daw hindi bala nag-alalangot nga mga statements sang Ginoo kag bisan pa sa aton man nga mga realidad sa presente naton nga kabuhi nga amo na ang aton nga talakayon and hope that God will help us sa pag-reconcile sining mga statement agud to nga ang aton paglaom kag ang aton pagtuo mangin malig-on pagid dira sa Ginoo. Yes, pastor. Yeah. Ang sanasiling mo, pastor, nga ang ginharian sang Ginoo na nakaangot sa aton realidad. Yes. Otherwise, pastor, wala siya sang relevance, wala siyang connection sa aton kabuhi, sa sining nga kalibutan. Apang nagasiling ang Ginoo nga my kingdom is not of this world. Yes. Okay? Ato na hibaluan ini, pastor, nga matalakay naton ini sa umalabot nga mga subtopics naton Yes, oo. nga may ginatawag kita kingdom of grace Okay. kag kingdom of glory. So, ang punto lang dira, pastor, una bes nga sa nagsiling ang Ginoo sa iyang mga gintutunan kag sa aton subong nga iwali ang mayang balita, hindi lang ang pagwali, pastor. Dapat i-enact. Yes. But silingon kung ano ang matabo sa kingdom of glory, ano ang atong pagginawi bala pagkabuhi, Subong. aton i-enact subong. Yes. So, aton ipakita Ipakita na subong. Kung ano ang matabo niya nga nga ginharian. matalupangdan sa mga katawhan dira sa aton kabuhi. Ang aton ginawali nga si Kristo mabalik kinahanglan mabatyagan sa mga katawan sa sining nga kapanahonan. Is that what you're trying to tell? Yeah. Kag kung i-illustrate na to, pastor, kay kaangay bala sa mga Pilipino nga makadto sa Amerika, dapat may dokumento sila ang ginatawag nga US visa. Yes. In other words, sa luyag naton mangin isa ka membro sa ginharian sa Ginoo nga umalabot, Oo. no? So dapat ipakita nato subong kung ano kita nga klase Yes. nga pwede kita makapuyo dito sa umana bala, pastor. And that's kanami, pastor nga kwan. Oo. Okay. Kanami nga ideya kag kanami nga panghuna-huna. Nga kinahanglan may ara kita prueba or kon mapakita naton ang aton nga bisa kon sa aton sa mga panahonan aton ipakita ang aton prueba. Oo, nga kita takos nga magsulod sa sina nga mga iban nga mga nasyon. Oo. Nga kita nga mga Pilipino. And that's correct because we are going to that heavenly home nga gin-prepare sa Ginoo. So at least makita nga kita takos tungod sa nga aton napakita nga mga dokumento either in words or in In action. action. Kag kung makadugang ko sa gisiling mo, pastor, nga kita nga mga nagahulat, no? Especially the Adventist Christian. Yep. Hindi lang ang paghulat nato passive. Ang punto dira nga ang paghulat nato sa umalabot. Kay umalabot pa, pastor. Oo. Not yet. Ginatawag din nga not yet. Oh, now but not yet. Oh, ang not yet naton dapat mag-impact siya, may transformation siya sa ginatawag naton nga presente o kung ang already. Already. Already na okay. subong mo, ari na ta sa subong. And that's correct. Not yet but already. So may kaangtanan sila, pastor. Oo. Hindi nga gahulat lang kita nga gatanga o kung nga wala ta nagpaki wala ta sang paki o kung why kita naga impact, no? Wala Oo. ta sa relevance bala sa Wala relevance ang aton pagbalik. Ang pagbalik niya, kag ang pagpaabot naton, daw wala relevance sa aton kabuhi. So, Yeah. pareho bala, pastor, no? Kanami sina nga ilustrasyon. Ini nga ilustrasyon. Nga, kung may ginahulat kita, pastor, daw lain ang aton gipanggiho. Labi na ko ang aton nga hinigugma sa kabuhi maabot, aton nga bana, aton nga asawa, naglakat sa mundugay nga panahon, maabot na siya, aton kabataan mo abot. Daw, pastor, daw ara may kabuhi sa aton nga kagalingon because of the coming of our loved ones. Tiyan mo man na, we are telling everybody that Christ is coming. Yet, daw hindi makita sa aton.
Oo, nga bisan sa aton pagprepare daw wala daw hindi ready ang aton nga kaugalingon, hindi ready ang aton balay, hindi ready ang ang lugar nga maabot siya. Kag daw hindi kita excited. Kanami pastor no, at least almost everybody have experience in one or another of someone, of loved ones coming. And then ang nobya coming, ang nobyo do hindi nakatulog, do ano na lang kung anong buhaton niya, excited to the max. Oo, na ti amo man na pastor. We are telling everybody that Christ is coming, yet it cannot be seen in our lives. Yes, pastor. Yeah, so dapat pastor himuon ta ang mga buluhaton nga makapahamuot nga pagbalik sa Ginoo masapuan gid ta niya nga amo gini ako makatawhan. Kay gihimo gid sila sa akong buluhaton. Yes. Nga ginsuguran ko sa pagkatiniya sa kalibutan. So ready kita kag masapuan kita niya nga nagabuhat kag matutom. Yes. Oo, kanami sina pastor. Ang punto mo masapuan kita niya. Padayunon ko pastor akong ilustrasyon. Okay. Excited kita kag hindi kita mapakali when our loved ones are coming. Yes. Pag abot sang ina nga loved ones naton, mabatyagan giniya nga we are excited by the way we prepare ourselves, by the way we look, by the way of our looks. Oh, kag sa aton nga pagka-excited no sa iyang pagbalik. Tibisan dito sa airport, makita sang aton mga loved ones nga kita had been ready and had been waiting for that certain specific time of his coming, of their coming. So sila man makabatyag nga kita nagpaabot na sa dugay nga mga panahonan. Yeah. And that's the point. Christ will also be able to see that indeed when He comes, masapuan kita niya nga we are excited and we were ready for His coming. So in a word pastor, ang atong paglaom bala, Yes. amo nang gapaabot kita bangon Yes. paglaom kita mo. Kag ang paglaom, way pa gina siya natabo. Kay otherwise, hindi na way na kaya nagalaom kung ara na. So ang paglaom is very powerful force nga mag-impact sa atong present. Yes. Ay kanami sina pastor no. Nga ina nga paglaom kay kun wala kung kaysa kun way ka na paglaom daw hindi ka na magiyo eh. Oo, daw hindi ka na daw wala na gid ya. Wala na patay pulos, pastor. Way pulos ang kay imo way nga. nakapaglaom. Way na paglaom mo. Way na pulos ang imo pagsinerayo, ang imo pagpangabuhi, way na pulos ang imo nga pagsakripisyo, way na pulos. But when there is hope, when there is that hope nga amo ni i-release ka na sa imo prisuan karon ang topiko pastor karon amo ang time allowance na sa Bureau of Correction sa prison 1. Kung i-announce na nga ikaw sa sini nga bulan, sunod nga bulan may ara pwede ka na makagwa tungod sa imo maayo nga mga ginhimo sa sulod sa prison 1. Do mabuhi ang imong paglaom at least you can see another bright life coming ahead of you. And this is what our lesson is trying to emphasize on a certain kind of hope. Yes, ano pa gid ang madugang pastor? So kung makahatag og dugang nga illustration sa aton konteksto bala pastor sa atong sitwasyon subong as a college community, as a learning community nang budlay bala ang imong requirement. Daw siguro ara ka sa imong final thesis. Pero ang graduation coming pastor mo pila lang ka bulan. So bisan ano ka budlay daw dublihon gud mo kay mo graduate ka gid sa na bala pastor. Kaya maglaom mo makita mo nga isagid ko sa marcha. So amo na bala. So dapat that's true. It will really live in us. Otherwise pastor, we are not living that hope. Yep. So mga kauturan kabay pa ina nga klase sang espiritu kag kinabuhi makita sa aton subong. We had been preaching that Christ is coming. Pero kung kaisa hindi makita sa aton. The way we live sa aton pamilya, sa aton pagtrabaho daw hindi makita ina nga certain hope nga ara sa aton. So ang aton leksyon sa sini nga semana, living that Advent hope. Ang pagbalik. Ikabuhi naton inang paglaom sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Amen. Yes. Pastor, may ari sa atong leksyon, may pamangkot diri how long. Yes.
Sa hindi pa ka pastor maghatag sa imo nga sabat sina. Ang isa sini pastor, you see, daw kadamo sa mga katawan. Kag even pagani sa dito nakita ni Juan, makita naton sa bugna sa Revelation From book. Old to New from Testament. Old in New Testament, and even sa ikadua nga pagbalik sa wala pa magbalik si Ginoong Hesus. Ina nga pamangkot had been there already. Ginoo, san pa? How long kami nimo tagaan, kag how long kami nimo balusan? Pastor, sa inabala sa Ten Commandments nga sini, may nakuha ako da nga punto nga there was an old man nga nagatrabaho siya, galasak siya sang lunang kahimoon nga bricks. Oh, nagatanaw siya kag namangkot siya, "Oh Lord, how long will you come?" Oh, para nga ma-relieve kami sa sining oppression kag sa sining slavery. Yes. Amo man na pastor sa iban pa nga mga prophets. Oo. Si Isaiah, si Zechariah, and other prophets had been hearing the cry of the people, how long you will relieve us and how long you will get us from this oppression. Even in the New Testament. Yes. Kag bisan pa, dito nakita ni Juan sa langit, sa dalom sang altar. Sa ang Revelation. sa Revelation. 6. Ang mga balaan nagasinggit. Yes. How long? Yes. How long will you revenge or avenge our soul who had been oppressed and who had been slaughtered and killed, murdered for your sake? Yeah. Yes, Pastor. So ang gina-point out ni mo Doc nga atong mga pagka-esklabo bla sa mga Israelinon sa Ehipto nga pila ka mga siglo kag ang mga ginapigos kag ginahingabot kag ginapamatay nga mga katawhan sang Ginoo, no, in the Middle Ages and even before even before nga sa history na record na to pastor nga sa Dark Ages nga ginatawag sa Yes. 1260 years Yes. nga ang paghari bala sang iglesia nga nagapatay sa mga 50 ka million estimate nga mga Christians. Now, this can be summarized isa naton pastor sa ginatawag nga pagka wala sing alalangay, injustice. Injustice. No. So amo ni siya ang evil, ang oppression, dala na siya dira o ang oppression, ang slavery, no? Kag ini nga mga katawhan sa Ginoo nagapangayo sila sa pag-intervene sa pagbulig sa Ginoo sa ila. Kag nga hukman ang mga tao, mga malauton nga naghingabot sa ila, nga nagpamatay sa ila o kung pang-esklabo sa ila kaangay sa Egypt. Nakita naton pastor sa ginasite mo sa Egyptian bondage, no? Nakita ta, yes, 4 centuries, maybe 4 centuries. Yes. 400 plus years Yes. nga na-esklabo, no? Ang mga nanginulipon ang Israel. Pero pagkatapos, pastor, may 10 plagues. May paghukom sa Ginoo. Yeah. And then sa mga prophets, amo man na, tub-tub sa bugna nga ginasite mo gina pastor. Apang, nagatudlo ang balang kasulatan kay mga manalagna sa final intervention. Kaya nagligad, partial lang. Kaangay nga quickly pastor, like naperdi ni David si Goliath. Yes. In that particular battle, naperdi ang mga Mga Philistines, oppressors. Pero in a short time, perdi naman sila. Perdi naman sila. Balik naman gihapon ang ilang pagka-under sa mga enemies nila. So, they look forward to the final intervention of God nga wala na gini siya tanan, no? Yeah. Kag amo na pastor, that's why ang atong leksyon, living the Advent hope. Nga kita ang daan ng testamento, ang New Testament, kag kita nga mga katawhan karon Middle Ages kag karon nga panahonan had been feeling oppressed and have received injustices sa sining kalibutan. But the point is, God will come. His kingdom will come. That's why, let's hang on. Kanami sa ng 10 Commandments nga itong ako nakita, balik kita, Pastor, nga pagguwa na nila sa Ehipto, they were shouting hallelujah because na fulfill ang ila kag nasabat ang ila nga mga panawagan kag mga panghakroy sa Ginoo. So, sa karon man mga kauturan, let's hang on. Let's hang on because one day ang aton panghakroy will be answered by God. Yeah. Kag ang madugang nako di pastor, ang sabat ni Ginoong Hesus naghatag siya sang isa ka
palanggiran Oo. o kung isa ka parabola nga maghatag naton sang encouragement Oo. for the time being, hindi pa moabot ang final Yep. restoration Yep. kag intervention sa Ginoo nga dulaon na giniya bisan pa ang panulay kag ang tanan nga mga evil sa siniya kalibutan ang makita naton sa Lucas 18 uno tubtob sa 8 ang ano bala sa di matarong nga hukom kag ang isa ka balo Mm. nga sa story ni Jesus may isa ka judge nga why siya nagakahadlok sa Ginoo, why man siya ga ano sang tawo. Mm. Pero ang bayi sige balik-balik. Kag siling sa Ginoo pamatii ang ginasiling sa hukom ni isa ka judge. Siling sa judge ay why kun hadlok sa Ginoo. So but silingon why siya gatahod sa Ginoo. Why siya ginapakasin-o. Wala pati tawo. Oo. Di why ganisa sa Ginoo pati pa sa tao. tao. Pero siling niya pero makapoy ko siniya kay this woman keeps on coming and if she does then she will wear me out. Hatagan ko lang ni siya sa ingi pangayo. So siling ang punto sa Ginoo opposite no by opposition ang Ginoo hindi kaangay. Siling sa ni Jesus nga sa matag adlaw kagabi ang katawhan sa Ginoo kita nagapanawag sa Ginoo sa iyang intervention. Kag indi gid padugayan sa Ginoo. Sa iyang perfect time himuon ina niya. Himuon niya. Mm. So hindi gid kita pastor maguntat sa pagpangamuyo kag sa pagpanghakaw, Yeah. Okay. Pastor, sa aton pamangkot kay na how can we reconcile sa tong iya ginharian ara na subong kag nasiling siya nga wala pa ang hindi diri sa isining kalibutan ang iya ginharian. Okay. Yes, pastor. Ano ang imo sina matugda sa sina nga pamangkot? Ang masabat ko pastor is ang una nga bahin sa ginharian sa Ginoo sa ginatawag naton nga kingdom of grace. Okay. O kon ang ginharian sa iyang bugay. Bugay. Anong butsilingon sini? Amoy ni ginharian nga ang Ginoo nagahimo sa aton kag sa mga nagatuo sa iya nagabaton sa iyang mensahe nga mangin iyang mga inanak mapatawad sa aton mga sala mangin kabahin sila pastor. Yes. So kung mahimo silang mga anak sang Dios siling sa Efeso mangin mahimo kitang mga manugpanubli Yes. or inheritors. Yeah. So amo na pastor mangin inheritors kita sa the kingdom of glory Yeah. nga giano sang Ginoo. No? Yeah. Kalami sila pastor kag sa akon man punto may ari man ko pastor nga ideya sina nga ang iya ginharian subong ara. Okay. Okay. Tungod kay nakigbahin kita sa iyang ginharian sang bugay. Yeah. Ti sang ligad nga mga panahon atong itun-an nga we are children of God. Because of God's grace, we become His children. Ti kun ikaw pastor anak kabahin ka sang panimalay, hindi ba? Yeah. So we are now a family of God. We belong to the house of God. Household of Or, God. in other words, the other term for house is kingdom. When we speak about king as God as king. So, we are confather to a house. Pero kay He is king, so He has the kingdom. We are His subjects. And we are the subject of His kingdom. Yes. And then, this kingdom, this world is not my kingdom. He is speaking about the kingdom of the glory. Nga ang iyang kingdom eventually hindi sa sining kalibutan Yes. kundi dito sa ginharian nga iya ginandam sa aton. Yeah, pastor. Tuod na siya pastor kay kung makadugang nagasiling atong lesson ko atong magaduga ako pastor nga subong amo pa ini ang Yep. pagpangwali, no? Nga sinutong ang mag-join, magbaton nga mangin katapo sa kingdom of grace. Kay nagasiling pastor ang Mateo 25 versikulo 31, anong ginasiling dira? Kung magabalik when the Son of Man comes in His glory. So amo ni yung kingdom of glory. Yes. Nga magasugod sa pagbalik sa atong Ginoo kag sa iyang final judgment. Ang kingdom of grace ginsuguran siya or was inaugurated during the incarnation sa pagkatawo sa atong Ginoo sa iyang pagministeryo kag sa iyang kabuhi kag sa iyang pagkamatay kag pagkabanhaw. But the kingdom of glory will commence sang magkarin na siya Magkarin sa na sa siya. iyang himaya Oo. kag So, paghukom sa tanan. And that's the final Yeah. commencement and fulfillment Yes. of the hope. Yes. Exactly, pastor. Isa pastor sa mga pamangkot pagid nga aton man talakayon. Paano naton ma-aplikar? Oh. How can we live that kingdom or that
hope. Okay. Oo, sa karon nga kapanahunan. Yes. And that's it. Tagaan ta ka pastor sa una ni mga punto. Okay. How do we apply that hope nga subong ara sa aton? So, ang illustration ko pastor, kung ang isa magplano makadto sa Amerika, lain na dito hinambalan mo. Yes. Hindi na Ilonggo, hindi na Cebuano. Di practice kay gid English diri. English diri. So, amon bala na pastor kay if you want to live in a new country. So, ang kingdom values. So, makita ta ang ginatawag nga kingdom priorities. Yes. Ano bala ang pagginawi sa isa ka tawo nga mangin may kabahin ta dito sa nga ginhari? fitted. Nga fitted. Oo. Nga matawag Mangin takos sa Yes. sina nga ginharian. Yes, kay kung ang siling nato di pastor, nakita ta nga if we want to be part of the kingdom of glory, ang entrance pastor kung sa aton pa, ang opening opportunity is the kingdom of grace. Kaya hindi pwede nga mo ritso ka lang Sa dito, kingdom of glory. Nga Kanami, di ka part yes, sa and kingdom. that's correct, pastor. So daw Kanami this is sa- the preparation time. Yes. O kung sa gamiton ko ang daw interview bala pastor sa embassy Yes, kung oh. ang illustration ta pa US. Di pwede ritso ka US, di ka mag-agi. Ma-interview ka na gid. Bisan maabot ka to ibalik ka man Yeah, gihapon. po, so, and that's correct. So in other words, we should be part. And then ang constitution, pastor, if you mentioned about Yes. ang constitution sa gingharian sa Ginoo, which is monarchical or monarchical, okay, is found in Matthew chapter 5. Okay. Kaya nakawali ko ni pastor, no? If Yes, I can yes. cite Go my ahead. experience. Yeah. Go ahead, pastor. Kung kaisa bala nagapaminsan kita part ba ayhan ako dito sa langit, kag ano man ang mga tao dito nga mangin makita ta sa New Jerusalem. Oo. Actually pastor ara sa Matthew 5. Mm-mm. Amo na ang charter Yes. sa mga tao nga pumuluyo sa New Jerusalem or the kingdom of glory. Yeah, can you cite some of that Matthew 5, pastor? At least mabalaan sa aton mga kauturan. In fact, amo ni ang una nga sermon pastor ni Jesus Yes. sa Matthew chapter. Oo. Gitawag to Sermon on the Mount. Mount. And it is parallel to with Moses. Mm-mm. Okay, makita na to sa Matthew 5, 6, and 7 ang like si Moses gave the 10 commandments at Mount Sinai. Mm-mm. Si Jesus man as the new Moses. Okay, kabisan si Moses nagsiling a prophet. Yeah. Like unto me, him you shall hear. So si Jesus man was the new Moses, the lawgiver. So Yeah. di ba ginapadako niya ang 10 commandments? Yeah. So siling ni Jesus, ano tong una? Blessed are bulahan ang Wala mga na, mga pobre. pobre sa Espiritu. espiritu. So anong but silingon? Humble. Humble. Bulahan ang mga blessed are those who mourn. Yeah, the more. Ang Oo. Pangasubo. pangasubo. Hindi lang ni ordinaryo nga pagpangasubo. Apang pagpangasubo sa atong kaugalingon bala. Nga layo gid sa karakter sang Ginoo. Ginoo. And then ang Ginagutom. blessed are those who hunger and thirst kag ginauhaw. Ginoo. For righteousness sake, sa pagkamatarong. So spiritual siya pastor. So amo ni ang mga maluluyon, ang mga putli sing tagipusoon. So these are actually the characteristics of God's people. And when we do this pastor, blessed are the merciful. Merciful. Hindi man po pastor nga makakita ta sang mga may nagakinahanglan maghasiling lang kita nga ay kaluoy man Kaluoy. sa iya. So ano to karon kung hamba lang? Humble. It So should dapat- be action. It should be in action. Para mabatyagan man sa tao, ay, naluoy gid gali akong silingan nga Adventista. Kay ti, muna gihimo niya sa akon. Pero kung hamba lang to pastor, di gani siya kabati guro. Di guro gani niya mabatian. And So, that's correct. So, Kanami, yes, mera pa, pastor. so amo na pastor, in other words, it's more on really action na to ba? Action. Pag caring the Oo, need. oo. Caring for the needs of Kag amo na, others. pastor, sa aton niligad nga si manang election, good works. Good works. Ang mayo. Pero pastor, let us all kanami sa imo pastor, but let us always Praise the Lord. emphasize nga hindi kita maluwas pinagi sa sina. Exactly. Oo, sa sina ng mga buhat. But sa imo kanami sa imo last week nga punto pastor, nga once we are already in the kingdom of grace, we are already part and parcel of God's kingdom right now. Yes. Exactly. It is just inherent pastor sa paghimo sang maayo nga mga binuhatan. Hindi kay kita gusto maluwas but kabahin na sang aton kaluwasan kun ara kita sa kay Kristo. Yeah. Nga maluluyon kita, mapinubsanon kita, Yeah. nga kag ina nga mga blessed dira sa Mateo 5. Yeah. Yes. So kanami sina pastor nga punto kag I hope nga we have been blessed sa sina pastor. Okay. Sa atong leksyon, pastor, a judgment of hope and then eventually no more tears. Ang paghuko, ang
paglaom sa paghukom. Okay. Imo to kay na na-mentionar nga in the Old Testament and even the New, and then nakita man ni John, ni Juan sa Revelation nga nagasinggit how long. So, may paglaom sa paghukom. Yes. Anong ideya sini pastor nga aton makuha diri? Sa paghukom. Yes. Kay puno manggid ang kalibutan pastor sang hindi bala Injustices. o injustices kag oppression. Oppression. So ang iba nagkalamatay na lang way Wala gid nakabatyag sang ano ni sang So everything will be righted. yes. Everything will be righted. And in fact, pastor, ang mga atheist bala kay way sila gatuos pati sang Ginoo. Nakita ko pastor sang debate sa mga atheist kag mga nagapati sa Ginoo dito sa Oxford. Siling ni Dawkins, duhaning mag-utod nga Dawkins mo. Ang isa si Richard Dawkins, nga number 1 nga atheist. Ang iyang utod man si Peter Dawkins, isa ka nagapati sa Ginoo. Debate So debate sila mag-utod. Mga alam, mga tao, mga scientists, mga writer. Siling ni pero this is not ang lain nga mga grupo sa mga atheist. Siling ni Peter Dawkins, ang believer bala sa Ginoo. Kamo nga wala gapati sa Ginoo, I will give you a Christian kicking. Christian kicking na. Wala mo gapati, so wala man kamoy care sa justice sa kalibutan. We believe in God because we believe nga ang Ginoo will one day give the justice to all the world. We will right every wrong. Kag maghahatag gid sa hustisya sa kalibutan. So kamo nga wala gapati sa Ginoo, wala mo sina. Wala mo ga-care sa justice. So man gisiling niya. Yes. So, ang punto pastor, kanami nga statement nga one day everybody will be vindicated. Yeah. Yeah. Kagti hindi lang kay kita nga gin-oppress, ang naga-oppress man, ang oppressor man, ang nagapangpigos will also be judged. Okay. Kag tiyan mo na isa pa gid pastor nga for now that's the cry. Labi na sa may nakita naton sa may Ecclesiastes, kag bisan pa sa 12, 13, 14. 12, 13, nga we have to give glory to the Lord. Yes. Kay ti amo na ang aton nga buluhaton because one day justice will come. Kag ang judgment pastor sa mga ginapigos nga may ang Ginoo magahukom bala kay powerful mo di sila kasarang. Pero hukman to sa Ginoo to nagahimo sa ila sa mga di maayo kag mga pagpigos is good news. Mayong balita siya pastor. Yeah. Okay? And then one day pastor, kung dito na ta sa langit, wala na sang paghibi, wala na sang pagbako. And that's the hope that we should live right now. Yeah. And we can only begin to imagine pastor kung ano ina nga lugar nga wala na hospital o wala na cancer. O wala na sa mga aksidente, wala na sa mga super typhoon, no? Yes. Kag ang isa pagit pastor nga wala nakita. Wala na sa kamatayon. Yeah, ang nakita ni Juan nga nagsiling siya, there is no more sea. Wala na sang dagat dito. Kag pastor akon man na siya gintuluton-an mayo, ang sigili da luwas ang symbolikal nga mga katawhan, but in that vision nakita ni Juan nga wala na sing kadagatan, wala na gali sang in between. Kay ti ang tao gapuy gatindog sa duta mo, ang gapuyo sa dagat siya hindi man niya tawo. Between the two islands is the separation of the sea. So dito sa langit, why na separation? The kingdom of God, access na tanan, pwede ka nakakadto, ang Ginoo pwede makakadto sa imo, ikaw makakadto sa imo, kay wala na kita sang dagat nga pagatabukon pa. So we have 24/7 access. 27/7 access. And then kanami nga dito lunlon kung sa Cebuano pa lunlon kalipay. Yes, last point pastor, wala na kita sang panahon. Ang masiling ko pastor mabilin sa ato mga viewers kag sa atong tanan amo nga ang pagpaabot sa Ginoo pastor hindi ini siya sanctified escapism nga amo ning gisiling ni pastor ni Nikolai Lenin ba? Nga sa leader sa mga komunista sa Russia, nga religion is the opium of society. Okay. Kaya daw gahulat lang kita nga wala na kita gahimo subong kung ano ang aton himuon sa sosyedad kag sa atong komunidad.
Hindi ni siya amo. Because when you look at sa last sermon ni Jesus sa second coming, makita ta sa apocalyptic section of Matthew chapter 24-25, Yes. duha siya ka punto, Pastor. Hindi lang, yes, there is a coming, no? Nga mangin worse and worse kag i-persecute kita. But in Matthew 25, ang faithful servant himuon taman mangin active kita sa society. Yes. So it makes us relevant. Yeah. So balanse, Pastor. Balanse. Hindi lang nga gahulat kita. Gahulat na lang kita. Wala lang kita himuon. No. Yeah. Pareho na pastor sang istorya bala ni Juan. Nga si Juan nagahigda kag may bayabas na gutom na sa kayo. May bayabas nga nagatunton, kasi baw bayabas ba? Pero wala gid siya nagkapot siya nga bayabas. Tub-tub nga napatay na lang siya ang bayabas nagakabit ng yapon. Amo na mga kauturan nga we preach and we believe that Christ is coming. Let us live that kind of preaching, not only in words but as well as in action in our daily lives. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan, pero kami nagapati ni Pastor Deroy nga amo nahatag sa inyo ang buot silingon sang aton nga leksyon. Kag ini kami nagatuo nga igo na gid nga aton balunon sa aton pagalagad sa Ginoo, kag sa aton pagkabuhi, kag sa aton nga pakig-angot sa aton eskwela sabatika sa sini nga simana. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo, maluluyon kag langit na namon nga Amay. Salamat gid sa sini nga tihon nga imo ginhatag sa amon. Salamat man sa kamaturan kag sa mga insights nga amon na kutlo sa sining leksyon sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.